The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Firing Line. Salamat, mayong gabi naman Bacolod, mayong gabi Negros Occidental, Western Visayas, pungsod sang Pilipinas. Action Firing Line. Sa masubara 42 kamang kabarangayan sa bilog nga nasyon, kag sa kuto malabutan sang signal sang DY Easy Action Radio Bacolod. Welcome sa siring nga panatuntunan. Action Firing Line. Action Firing Line, liwat naman nga mga palayag sa inyo. Pizza size kita una nga Lunes sa bulan sa nga Hunyo sining nga tuig 2022. Panibag-uno man nga edisyon sa nga inyo sining nga pagpangalagad. Kami pa nga opdan ninyo kami sa masobra 2 ka oras kapag hanot naman naton sang mga balita. Action Firing Line. Kamusta ba lang nga inyo sining nga adlaw subong? Kamusta nga mga inuras ninyo? Ang nagligad sumugod sa pagbugtaw nyo kay nasang kaagahon, tub-tub subong nga kagabihon, ang inyo ka-aksyon, Action Marlon Hervaya. Action Firing Line. Kabay unta nga ara kamo sa mayad-mayad nga kahimtangan, no? Ang importante maayo lang ang inyo sa nga panglawason, kag may adlaw nga kalanon opdan ninyo sa nga ehersisyo. Okay na, wala ka nang hahanapin pa. Action Firing Line. Ang ato sa nga tiyempo dere sa Bacolod, antes na nagpungko sa ato sa nga trono, puro pasiplat, nagsulusid ing kita. May ara kita sang tiyempo nga mayad-mayad man subong nga adlaw, no? Pero hibaloon naton, no? Antes ang tanan, sa kinandan aton ginahibalo ang sitwasyon sa tiyempo. Nangin maayo ayhan ang kakabihon subong, pati na ang lakat sang panahon karon sa kaagahon. Action Firing Line. Hasta sa liwat naton nga pagbugtaw karon sa kaagahon, katuwag naton sa masabi sa nga panatuntunan, ang PDMPD, pagi sa ato sa nga weather reporter, we have Action Gani Republic. Action Gani, mayong gabi, please kabin. Action Mal, mayong gabi sa aton mga listeners. Ari ang lakat sa aton timpo sininga gabi. Lunes kita karon nga daw new size to 2022. Red sub high pressure area ni, pero nagahitaw siya dito na sibangan nga bahin sang Luzon. Ang aton diri sa Western Visayas, Negros Occidental kag ang syudad sang Bacolod, lakit ng Metro Manila kag sa ibang nga bahin sang aton kapungsoran. May pagulugal umang kalangitan astra magalumon ang kahawaan. May naligwin ng ining mga pagulan o kon pagpanaguog matugay ni sang localized thunderstorms. Ang nakatungdan nga bahin sang aton kapungsuran lakit nakita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan. Nagapabilin nga ari kita sa Manila hasta sa may kasarangan ng huyop sang hangin. Maghalin na bagat na nakatungdan aton mapatyagan sa kapubusan sang isla sang Negros. Kalmado aton baybayan, wala isa gale warning advisory. Nagapabili ng iya sa gihapon makanay hasta sa kasarangan ng aton nga pagduludakya sang balod sa aton baybayan sa probinsya. May takos ini nga 0.8 hasta 2.1 metro sa aton nga wave height kag ang aton nga astronomical tide kag alas 5:23, no? Sinihapon ang taob naton 0.9. Magabalos ang una sa alas 7:28 buwas sa aga. 0.1 metro ang karabawon.
kag alas 6:09 sini nga hapon nagtunod siya nga adlaw magabutlak ini siya alas 5:25 buwas sa aga. Nagahamboy sa 25 hasta 32 degrees Celsius aksyon mar. 37 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So muni lakat sang aton kabubusan sa aton nga timpo ini nga gabi. Salamat Asungan. Welcome sa Firing line. Akson gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division nagdala sa aton sang lakat sang panahon. Action firing line. Sa inyo sa mga mensahe, panamyaw kag kolokombento sa mga ginatalakay naton nga mga isyu, padala lang sa ato sa nga text hotline 0963-757-0874. Sa liwat, 0963-750874. Action firing line. Pwede man nga idiretso padala sa ato sa nga live stream sa mga nagamonitor na temprano pa sa ato sa nga live stream FB page ang DYEZ Action Radio Bacolod kag sa YouTube Live. Action firing line. Alas 6:55 Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan? Una sa balita. Una sa aksyon. Unahon taray ang balita sa nasyonal pungsod nun nga pagpulopasiplat naton. Sa balita nasyonal, ang palasyo may panawagan sa mga drivers kag operators sang public utility jeepney o kon PUJ. Action firing line. Daw pareho na lamang nga nagapakitloy subong ang Malacanang nga kung pwede, hindi lang anay pagdayunon ang plano nga untat biyahe ang ginatawag nga transport strike bangon sa sige-sige nga pagsaka sa presyo sang gatong. Di ko hindi maguntat biyahe, ano na lang? Nagkataya dari makakso ng sulok-sulok sang pamilya sang mga drivers pati na ang mga operators naton. Manang siling ni Presidential Communications Secretary Martin Andanar, nagapanawagan kami sa mga super kag operator sang mga jeep na hindi lang pagdayunon ang plano o kung ginaplano nga transport strike subong nga simana. Ang hambal pa ni Andanar ginahimo man sa gobyerno subong ang tanan nga masarangan agod mabuligan ang mga super kag operator sa piyak sang pagsaka sa presyo sa petrolyo. Action firing line. Ang pamangkot sa nga nga palatuntunan simple marangko na inangasay sang ginahimo sa ato sa gobyerno na batsagan gid manayhan kon may ara man lang temprano pa mga kaakson nga ang hulaton ta ang tion nga grabe subong ang pagminotsyog sa saka sa presyo sa ning gatong nga daw hindi na kaniya magwanta niho. Kung ano inangasay sa ginahimo sa ato sa gobyerno na kabatsag guro ang pipilagin lamang pruti. Kadaman, grabe ang epekto nga gintuga sa saring sa nakaay sa preso sang gatong. Action firing line. Ang adlaw nga Martes makasuna mo ng adlaw gid ginakainitan gid permi sa mga motorista mo. Ngaman, buwas nga adlaw Martes naman buwas nga adlaw Martes. Yes, buwas Martes kay Lunes ta kabay subong. Buwas Martes, balantaya naman kung pila na naman ang isaka sa preso sa petrolyo. Kung may ginahimo ang ato sa gobyerno, aberi pabatsyag sa publiko, hindi kay puro lang salitang salita, kulang naman sa gawa. Action firing line. Medyo namungol na mga motorista dispermi nga pasalig sa ato sa gobyerno. Ano bala ang bulig nga permi ginapabugal sa gobyerno tahaw? Why naman sa ibanda kundi ang ginatuwag nga fuel subsidy program. Pero ang pamangkot sang kalabanan di nakalabot gid man sa dapat halatagan kag nabatsagan gid man nila iningasay sa kayuda. Action firing line. Ang nabatsagan ya nila mo ning grabe kag wala na untat nga saka sa presyo sang gatong. Makin mo 70 to 80 pesos ya mo ang presyo subong kada litro sang nagkalain-lain nga sahi sang gatong. Paano inalokdohon sa mga motorista ting iban way nagamaniho sa ilas nga salakyan, nagamatomato na lang makaakson sakay sa POJ ka magplitin na lang. Action firing line. Ano pagidibal sa nga balita sa bayan sang nasyonal, pila ka mga senador nga nalutos, nagligad nga eleksyon, amat-amat na nga nagapamutos
sang ila sa kagamitan. Action firing line. Ang lamesa bangko opisina ginpanghawanan naman may pila ka adlaw na bilin na lang ho antes ang ila sa nga pagbiya bilang mga mamalidha. Ang senador mamalidha, ang kongresista mamalidha, lawmaker ang tawag sila sa ila. Teko sa pelikula pa si Choi o kung si Chai magababay na. Action firing line. Nagligad nga si Mana nag-adjourn ang sesyon sang Senado kag Kamara. Isa sa nagsugod na panghimos mga kaakson. Amo si Senador Panfilo Lacson. Medyo masubo-subo man batsagon kay si Lacson. May plano man guntani nga dumalahan ang ato sa nga nasyon. No? Tinapapili presidente mo. Galing kay Mantik daw layo ginisang tabugan niya. O ginkabos-kabos na kaligad nga piniliay. Action firing line. Di kon basihan ta ang kalawigon, si Lacson isa lamang ni sa may pinakamalawig nga serbisyo sa gobyerno makakson 18 years mo in the Senate, 18 ka tuig siya nagpangalagad bilang mamalidha sang pungsod sa Pilipinas. Kung sa mga veteranong pagtupa sa Hunyo 30 sa hapon, man June 30 noon time nagatapos di ang termino sang pila ka mga opisyal naton nga nagpapili pero waay magdaog. Ang iban magatapos ganyan termino nila kag waay sila nagpapili. Ti sabayan sang Senado mga kaaksyon, si Lacson laban-laban mabalik man bilang isa ka sibilyan mga buhi upod sa yasa nga pamilya. Pareho man sa iban nga mga senador, magabiya man. May walo ka mga senador. Ang termino magatapos na sa Hunyo 30. Si Senate President Vicente Tito Soto III, tiya man ang katandem ni Lacson, nagpapili man ko tani Vice Presidente si Soto, pero kinabos man pareho ni Lacson. Action firing line. Mas lawig-lawig pagkaya ang pagserbisyo ni Soto mga kakson, kamati 24 katuig niya, kanag-serbisyo mga kakson. Sino pagid? Ang magabiya, Senate President Pro Tempore Ralph Recto. Si Senate Minority Leader Franklin Derion, nagatapos na magaling sa termino niya. Si Senador Richard Gordon, si Senador Kiko Pangilinan, nga nagpapili Vice Presidente, puruti na pierdi man. Si Manny Pacquiao, managtapos naman termino niya. Pierdi man bilang Presidente. Kag ang matapos man termino niya, hindi man pwedeng silingaw tani sa mababay sa opisina sa Senado. Kaya nga, ang iya sa nga opisina, ya karsel. Action firing line. Presohan yang isa nga talatapan. Hindi sa magbiya sa presohan kay manti mayara pa sa sentensya, way pa ni sentensyahan galagya sa kaso ginapakatubang. Way si iban kundi si Senadora Laila de Lima. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Alas 7:02 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa balita lokal. Ano bala ang dapat naton sa nga pagatutukan? Unahon tareho. What do you think? I'm surrounded with these three beautiful Miss World Philippines, and who will be the next Miss World Philippines of 2022 is candidate number 25, Gwendolyn Porniol. Our Miss World Philippines 2022 will be crowned by Miss World Philippines 2021 Tracy Marie Perez. Action firing line. Ang balita may kangtanan sa ginatuwag nga Beauty and Brains. Ang kompetisyon sa hindi lamang patahom-tahom, kundi dala na ang palam-alam, abilidad kag ikasarang. Action firing line. Mandari sa Pilipinas, basta gani beauty pageant ang ato sa nga pag-istoryahan, hindi man mag-atras, palaging lumalaban. Nagabato, way nagapaninggol, bisan sino pang kontrada, bisan din pahalin nga pungsod sa kalibutan, mori naman kung maputi, mas kampiyon pagid, kung natural ang beauty. Action firing line. Opdan sa nga suporta sa mga Filipino kang ato sa gobyerno, may ibato gid kita, no? Minanuman kadamo sa dapat engkwentrohon gabato, wala ga atras. Action firing line. Sa sering nga hugada mga kakson sa nga balita, hindi lamang mga negrosanong na negrense
ang bantog kag bugalon subong bangod sa damlag lang ginpatigayon nga Miss World Philippines. Isay ni ka beauty pageant sa Pilipinas nga nagapili sang pwede makatiglawas sa pungsod naton sa ginapatigayon nga Miss World. Ano ba lang Miss World Isay na sa 4 kadalagko kag kilala nga international beauty pageant sa kalibutan. Action firing line. Isa sang bantog nga slogan da makaakson, beauty with a purpose, beauty in giving. Action firing line. Sama sa mga kaakson nga ang sinuman nga ginakurunahan bilang kampiyon, may mga charities na sila. No? Charities nga naghatag sang benepisyo sa kabataan, nagapakigbahin sila sa mga movements nga ginatuwag nga nagasuporta sa kababainhan kag kabataan kag madamo pa nga mga advokasya. Ang istorya sa mga kaakson nagsentro diri sa Negros Occidental bangod ang ginkilala bilang bag-o nga Miss World Philippines 2022 bugal sang Negros Occidental isa ka Negrense beauty kag nabunag sa may sudad sang Himamaylan. Action firing line. Sa 36 ka mga kandidata makaakson damo gali sila 36 ka mga kandidata. Siya na napilian bilang kampiyon mo. Siya ang gintakdan sang korona mo. Ginpalakpakan sang linibo ka mga tumalanaw sa ginpatigayon nga beauty pageant kagabi sa may SM Mall of Asia Arena. Action firing line. Ang ngalan niya makaakson, may pagka-unique pa ng ngalan niya, si Gwendolyn Forniol. Gwendolyn Forniol. Ginatawag sa simple ang ngalan niya si Gwen. Si Inday Gwen. Action firing line. Hindi lang niya corona ang nakuha, kundi nakuha man niyang titulo bilang Best in Evening Gown. May iban pag siya nga awards nga nabaton di. Winner man siya sa Beach Beauty Fast Track Challenge. Action firing line. Hindi nakuha yan ang bagong titulo, Miss World Philippines. Automatic siya ni ang ginkilala man nga corporate nakakuha automatic kuha niyang corporate titles nga Miss PAL, Miss Blue Water Days pa kag Miss Mega World. Action firing line. Ang isa diri sa pinakakampiyon pag dinadagan niya, way sa iban kundi ang prize package nga 500,000 ka pesos, tungas milyon, no? Ang prize package niya kag tinuig nga kontrata sa ALV Talent Management. Action firing line. Diri tanin na pamatud-an ang ginahambal nga basta gani taga Negros Occidental. Why naga-atras, why naga-surrender. Kaya nga aman, ang pag-entra ni Gwen sa siningasahi sang competition, Miss World Philippines, ikaduwa na nagaling nga pag-entra niya, kaysa nagligad nga 2021 mga ka-aksyon, no? Anya sa nga pag-entra kag pagtingwa tani makuha ang corona. Way lang galing sa na lakip sa mga lapit-lapit nga pwesto bla. Pero nag-try gid sa kag nagpaningguha nga ti subong nakuha ya gido. Ang iya sa nga handom. Na subong nga hapon na istorya ko si Himamaylan City Mayor Raymond Tongson, no? Himamaylan City Mayor Raymond Tongson, na istorya ko subong nga hapon kag umpisa kagabi mga kakson, damo sa mga mensahe nga nabaton si Mayor Tongson. Una, nagapangibulahan sa syudad sang Himamaylan, no? Kag hindi manggali balayo kay Mayor Tongson ang pamilya ni Gwendolyn Forniol mga kaakson. Nano ba lang plano sa ato sa lokal nga gobyerno sang Himamaylan City. Taga Barangay 1 ini poblasyon, no, ining si Gwendolyn Forniol mga kaakson, no? Perfect man kadaway ka man sang isaway sa kinaiyan ni Forniol Macakson. Rason nga sa iyagid nagkadto, no? Ining kampeonato
bilang 2022 Miss World Philippines. Action firing line. Anong masunod nga plano sa ato sining gobyerno dira sa may Himamaylan City? Siyempre, kung mo kay bugal sa Himamaylan, may ara sang plano nga pagpasar sang makabig resolusyon nga command nagadayaw no sa ginpakita nga abilidad ni Gwendolyn Forniol mga kaaksyon kag base pa lang sa ulihi naman siya ni matiglawas sa pungsod Pilipinas mo. Siya ni ang matiglawas sa pungsod sang Pilipinas sa patigayonon nga Miss World na gidya no sa 2023 pa ugaling kay natapos na ang Miss World 2022 natapos na yung mga kakson. Nagligad nga bulan sang Marso bala kung ikaw magsala no. Tinatapos na kagabi ang Miss World Philippines 2022 Coronation Night. Ang sadto nagauyat sa titulo nga si Tracy Maureen Perez. Siyempre formal tugyan niya ang corona kay Gwendolyn. Ang malantayan naman sa nasalintra mong Miss World mismo. Hindi lang sa Pilipinas kundi pangkalibutanon nga kompetisyon. Halos tarang nga nasyon nagalantaw Action firing line. ang Miss World mga kakso naman ng oldest running international beauty pageant. Subong nagauyat na sang corona bilang Miss World. Amo si Carolina Bailoska. I don't know kung sakto ng ato sa nga pronunciation. Kaya manti taga Poland din siya. Carolina Bailoska. Sang Poland. Muna sang ginkoronahan ni Tony Ansing sang Jamaica. Nagligad lagaling nga bulan sang Marso niyo, March 16, 2022 niyo. Sang ginkoronahan ang Miss World 2022 dito sa may San Juan, Puerto Rico. Action firing line. Hindi man magpaulihi ang Poland di kay ining si Bailoska makakson. Amo ning ikaduwang nga taga Poland nga nagkuha sang Miss World. Ining himamaylanon nga si Gwendolyn Macacson Forniol ayhan mo ni sa magadala na sa pungsod sang Pilipinas sa kadalagan pangkalibutanon nga level. May bato kag may puwarsagid ining si Gwendolyn. Action firing line. Bantayan taniya kay Miss World matuon na sa tuig 2023. No? Aring gato sa nag-interview kay Mayor Raymond Tungson. Pabati ko na lang una para at least mangin talon sa inyo sa palamatinan on ano ang iya sa reaksyon. Marty, very, very proud din kami, no? Very proud kami ng Maylanon. You remember last year, no? Intra na siya sa 2021 na Miss World and then top 15 man to siya, no? Nami na to nga performance considering nga do first kay ito nga do big pageant kay ginintrahan. Subong nami pagiging Negros Occidental pagin ang Indalaya. So nakitaan pagin naton subong ang pwersa bla sang suporta sang bilog na gining Negrosanon. So siguro in behalf of the people of Maylan, I would just like to number one, congratulate Gwen and then to assure her nga ara gid ang suporta sang city sang Himamaylanon siya. We are praying for her kung anong pagin ang iban man nga mga adventure niya, no, in the incoming months and years. Ara lang da ang iya nga mga pamilya na Himamaylanon niya magsuporta siya. We are really very, very proud of Gwen. May roots na siya sa, of course, sa Kabangkalan, pero may roots man siya sa Himamaylan. And it was because sa iya mga pariente dito sa Barangay 1 Himamaylan nga hagad ako na nila last year, no, nga maging one of the major sponsors during the 2021 nga pageant. Okay. Matapos Mayor gin-anunsyo ang winner kagabi, nanong plastada any family member nga nakaistorya sa imo da Mayor or naistorya sa sudan ta? Kagina na kami sa aga, text kami, no, kay damo angot-angot man daan mong ang iban nga parinti sang parinti niya, parinti ko man. So ga text sa nanay tanan, ga congratulate tanan do kadamo blag ga tawag nga blessing na maniniliwat, no. Not only for Negros but for Himamaylan, no, kasi you know, it's really good, no, makit-an permis ng Himamaylanon nga, uy, ari naman, may Himamaylanon naman diri or may Himamaylan naman diri nga
item no nangin bantog na not only sa bilog nga nasyon but hopefully in the whole world no. So let's just pray no, and then we will just continue as Himamaylanons to really push ourselves, Smile, sa whatever ang pwede naman mahimo for the city and for our people. Sa pagkahibalo mo lang, Mayor, ikapila rin siya nga taga-Himamaylan. First, siya kung maiban pa nga taga-Himamaylan, so kung nga nakakuha man sa nga pasilungo. Honestly, sa mga level, siguro sa Miss World, guro, kasi ito, mga muna binong, ito national nga beauty pageant, siguro, ito, hindi ko kadumdum nga may iban nga Himamaylanon pa, no? So far sa ako niya nga capacity, no? As a vice mayor and then as a mayor, no, of the city, no? But ipa-check ko. Good point din na, no? Nga namin managaling nga sa UDIM, acknowledge siya pag na sila, especially sa mga do, gakwa na gid, do in thing na gid lang, ang ginatawag ng mga beauty pageant, subong ba. But anong masunod sila nga plano sang syudad, Mayor? Pwede ayahan nga magkapastar sang ang City Council sa resolution commending and recognizing siling pagdayaw kung pakilala kay Gwendolyn. There will be acknowledgements. In fact, kagina may mga kompleto na kami sa mga video clippings namon, even sa mga print media, no? And then I will be requesting ang aton nga sanggunihan also to have a resolution acknowledging and congratulating Gwen. Kaya te laing gida subong mile no, to kanami gida subong lang mambad sa Himamaylanon subong sa Miss World daw kanami gida sa impact sa amon. Mayor, ang Akso Radio Bacolod, isa sa nagalaom gida nga kabay pa nga madamo pa rin nga malabutan si Gwen. Isa diri sa posible sunod niya, Mayor, nga pag-interahanti amo ning Miss World na gid mismo 2023, no? Di ko matabo akong diboy nason base kon siya man makakuha sa corona blah. Amo gani praying for her gid pare, praying for her gid bugal gid namon, not only sa Himamaylan but sa Bilog Negros. Aton gusto kun tulokon mo sumo aton gini siya subong. Mayor, unless mayara ka pa sang luwag ihambal sa taga Himamaylan City, go ahead. Mile number one, thank you very much for this opportunity, and of course to all the Himamaylanons, no, dili naton ma-realize no nga kadamo gid sa mga blessings nga gakatupa sa aton nga syudad, no. Let's just continue to pray for our city. Let us continue to unite ourselves and work hard for whatever project or programs or whatever blessings nga katabo sa syudad, kay hindi lang ini para sa aton kundi para man sa aton nga madason nga henerasyon. God bless all of you. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Si Himamaylan City Mayor Raymond Tungson taginakabig nga makakson nga isa ka blessing. Ining kuha ni Gwendolyn Forniol sa Corona bilang Miss World Philippines. Ano pa kinibas sa nga balita mga kakson, ginulayhon ko na lang to para nga at least mangintayo yun ang pagpamati sa ato sa mga kakson. Pero sa iluhan ta iban nga balita mga kakson sa lokal, munuhon ko gini kabanti amo ning Iloy nga wala sang konsensya ho. Muning Iloy nga wala sa Balatyagon kag wala sang Kaluoy. Ay isa ka hitabo nga kasakit kag kakabudlay batunon sa Balatyagon. Ang ining malademonyo bla nga hinimo sa ning isa ka Iloy nga daw waya man niya sang kalag ni matapos ginbilin ang isa ka lapsag ang way na sang kabuhi sa kagbinayaan niya sa may bayon na dara sa may barangay Ponta Taytay, Bacolod City. Action firing line. Sinunod pa sa plastik nakita sa mga tao nga permi nagakawa sang sisi ang pagpati diri mga kakson nga ti pila lamang kaminutos o kon inuras nga ginbunag ining lapsag ni. Ang pinsar ni sang Iloy daw pareho lamang ini sang ginsudlan bla sa ragaraga bla. Amo ni Iloy nga bisan buhi pa kag ari pa ni sa dutang na tawhan ang iya siri kalaga to na sa babaw sa impierno ginasunog daw. Action firing line. Hindi niya basta-basta nga sahi sang krimen, hindi ni basta-basta nga sala ang nakometer sa ning Iloy ni. Walang kamuwang-muwang ining lapsag ni na biktima ini sang malalo si Fer nga sahi sang pamatasan sa Iloy. Action firing line. Isin o ba ng Iloy kung nagapamati kamanda kundi kapag konsensyahon subong maabot ginantion nga mabatsagan nimo ang gaba tikman kag marisi daw. Action firing line. Hindi gid man subong buwas or sunod nga adlaw kundi base sunod nga may minulan pa no? Kangay lamang ina sa isa ka kriminal nga kahimuan. Ang natabo nga ti bangod patay na ang nga nakit-an ang lapsag
tigin pagkamaayon na lang. Sa ato sa kapulisan, sa ato sa mga otoridad nga ipalubong na lagi. Kaya ti, waya man una bes, waya man makilala ko sa ng Ilois nimo. Pero dapat pangitaon gid ni, kag dapat mabulig di ang publiko, mabulig di ang mga tao basi may nakakilala kung sino ang tarsa nga sa isang Iloy nga nagbilin sa iya sa nga lapsag ho, dito sa may area sang Ponta Taytay. Sino kag pwede nga mapriso ini sa pananglit nga mapamatod-an nga siya gin man nagbilin sila pwede. Kaya mante sa rasiling tara, isa ini ka sahi sang krimen. Action firing line. Kaya kanuoy na batsagan, no? Ano gadayhan ang pila ka mga rason sila kung nga ginahimo ini sang pila ka mga Iloy. Una, sa aton lang sining sa aton lang sining eksperyensa sa kanugayon naton diri nga naga-cover man sa mga balita. Ang isa gina sa unang nga rason, hindi luyag mabalaan sa iya sa pamilya nga siya ang nagabusong, munang rason nga agin pahulog niya ang lapsag agod mapatay. Action firing line. Ikaduwa, sugo sang kapikaduhon. Way isang tao nga mapikaduhan kon mapisan ka lang ang gasiling nga pigado sila way sa lasang kalanon, mga tamaran nga sa isang tinuga na ya. Action firing line. Sugo kuno sang kapikaduhon, wala sang galastuhon, wala sang kanugbakal, sang gatas kag diaper kon buhion. Tinunta niya nga sa isang utok na. Hindi man malikawan kung kaisang resulta man sang paltik nga paghigugma. Action firing line. Isa pa sang ginalantaw naton diri. Amo ang mga babaye nga ginatawag nga mga Magdalena. Action firing line. Mababa ang lipad. Ang mga nagabaligya blasang hingalit nga kalipay. Ano ba lang pwede nga mapanugyan sa ato sa gobyerno di? Para nga malikawan ining hitabo. Di ba ang mga Iloy nga nagahimo sila? Kapati kulang lang ni sa panugyan. May pinsar na sila, kabalo sila sang sala kang hindi. Galing kay kung why ginagamit ang pinsar? Amo na lang mapinsaran nila, ipahulog para mapatay ang bata. Kung di na malabot dugay-dugay, tingwaan ta nga buwasa sa action hotline, tingwaan ta malabot ang ato sinita nga gobyerno, isa dari sa naduduman nato ng DSSD, no? May pwedeihan nga mapanugyan ding DSSD sa saring mga Iloy nga nagahibo sa pagpahulog sa ilang sa kabataan nga kinabilin nga patayo. Action firing line. La 7:22 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pa kinibas sa nga balita mga kaakson sa lokal? From COVID-19 to dengue. Humalin sa virus, pagkadto sa daw sobra pa sa virus. Action firing line. Ang Negros Occidental, isa sa duwa ka mga probinsya sa Rion Size nga may-ara sang pinakabadabo nga na-record nga kaso sa COVID-19. Ang datos ginpagwa sa nga DOH Western Visayas nagapakita nga ang kabugusan nga kaso sa bilog nga Region 6 ara tumupa sa sobra 2,065. Action firing line. Ang bag-o nagduga nga kaso dari mga kakson 299 as of May 28 ina siya. Kakululbaan kon pamatian ta. Bangod damo na sa mga nagkalabatay nga pasyente sa dengue, muamo mas COVID-19. Wala sang ginapili, gwapa-gwapo ka man, manggaran o kon imol ka man. Basta napuan ka sang lamok nga nagadala sang dengue, hindi ka makaluwas. Action firing line. Kag kon delayed ang imo sa nga pa-check up sa doktor, pagpa-hospital, laban-laban madalman gid ka daw. Kung hindi ospital, sementeryon tupan mos ni. Action firing line. Ang Negros Occidental kaga probinsya sa Antique, amo ning may pinakataas nga kadamuon sang new cases ang ginambalan tariha. May pareho nga tag 105 kabag-o nga kaso mga kaakson. Iloilo Province 58, Capiz 14, Iloilo City 4, kag Guimaras nga mayara sang 3. Action firing line. Ang Bacolod medyo mayad-miyad bangod waay sang nagdugang nga kaso. Pero hindi ta maghatag sa kumpiyansa na. Kagadamo sa barangay diri sa Bacolod nga may mga kaso man sang dengue. Paano mapungkan sa ato sa gobyerno subong ang liwat nga pagdamo
sang saning kaso. Dire sa Negros Occidental, tutukan tayo kadugay, ang banwa sang Hinigaran isa lamang ini sa mga lugar nga may madabo nga mga kaso. Ang alkalde, Mayor Rosinadi Arceo, may ara sang pangabay sa tanan niyang nga mga residente sa ila sa nga banwa. Hindi kay ginpili lang nga barangay, kundi tanan nga residente sa ila sa nga banwa may ara sang papel o kon pagbulig sa lokal nga gobyerno sang munisipalidad para nga mapunggan ining pagdamo sang kaso sa dengue. Action Firing Line. Unagid diri makaksyon among pagpaninlo sa palibot para nga ang lamok hindi lang matabog, kundi kung pwede palang mapatay kag hindi na pagtugutan nga makabuto kag makapadabo pa sang ila sa ring rasa. Action Firing Line. Isa pa katalalupang doon nga balita sa banwa sang Hinigaran. Nakataya diri ang peace and order o kon ang kalinong kag katawhayan. Sang Sabado, may ara sang linupok sang pusil. Adabatian dira sa may Dalan Lopez sa barangay 1 mga kaakson. Mapati ka mo kasi hindi. Isa ang gunman, isa man ang biktima, pero ang lupok nga nabatian, 11. Action Firing Line. 11 man ang narecover nga bala sang kalibre 45 nga pistola. Sang usisaon mga kaakson, ang tinero mo si Leonardo Espinosa. Way isang kadlok diri ang pagtiro sa sining gunman kay nakagwa sa investigasyon sang kapulisan sandig man sa panesayon sang pila ka man nakakita. Nga waya pulo face mask di bla? Ang iban nga nagapang tiro ginahingalitan subong ang sitwasyon sang COVID-19 nga face mask area. Why pulo face mask kuno mo? Nga ginasuksok ang ining nagtiro ni. Ting pagpati dere grabe pang kainit sang sining tumiro sa biktima. Action Firing Line. Ginbalik pa kuno sang gunman. Ang biktima kag liwat nga linothang nga sa nakita ya nga nagakamang skillet sang dalan ang tiniro niya. Action Firing Line. In short mga kaakson, gin-finishing niya. Manang term gin-finishing, gin-piho, para nga hindi nga mabuhi. Ang balita diri nga si Mayor Jose Nadi Arceo, suryata man na subong hapon, sa isa ka pamulong-pulong, nagtanyag siya sa padya. Reward money nga 200,000 ka pesos sa sino man makahatag sa impormasyon para makilalaan, madakpan, kag mapasakaan sang kaso yadtong nagtiro. Ang report kanabaton ta personal ini nga kwarta ni Mayor Arceo mga kaakson para nga matagang justisyang pagpatay sa sining biktima. Ining ngalan nga Leonardo Espinosa. Nabatian na naton ni sa mga balita mga kaakson nga kung balikan naton ang senaryo may kaangtanan sa pinasakaay sang kaso. Man, isa ko ni sa nakatambong man. Isa ako sa naka-attend nakatambong sa sining press conference. Naging patigayon ni Mayor Arceo dire sa may syudad sa Bacolod. Nagligad nga Abril mag-action sining 2022 lang. No? Na-mention na ni ngalan nga Leonardo Espinosa. Ang report is utod ini sang bodyguard ni Mayor Arceo atong si Leroy Espinosa bla. Nga gin-report ginpasakaan sang kaso nga murder kag frustrated murder sa nga CIDG Bacolod Field Unit. Natabuan ning panahon pa rin sa kampanyahanay. No? Man ang kaengkwentro ni Mayor Arceo nagligad ng eleksyon dara sa may banwa sa Hinigaran. No? Ang bana is ara sa CIDG mo. So may mga pagpinasakaay sang kaso to nga natabo mga kaakson. No? Ining kaso ginatumod ta nga murder kag frustrated murder. Ginpasaka sang CIDG Bacolod Field Unit sa Provincial Prosecutor's Office, Pebrero 17. Patinggalan kay Arceo na nalakip man di sa ipasakaan sang kaso. Amo ning nagpatawag siya sang press conference nagligad nga Abril agud to nga klaruhon. Iya sa dinggalan nga ti ginapanindugan sa alkalde nga why siya sang kang tanan kag gindalahig lang ang alan niya di.
Kaso ini nga pag krimen ini nga pag tiro kay Mark Christian Salazar kag pagkapila sa utod niya nga si Lisa Salazar Sele nagligad pa rin nga tuig. Action firing line. Ano bala ang kadadalaman sa nga saling krimen ne? Ano ang ginausoy subong sa nga anggulo sa ato sa kapulisan? Kag dugay-dugay babatian naton live sa saling nga panatunturan. Tinguan ta Mayor Jose Nadia Arceo unahon ta dugay-dugay ang dengue response nila dara sa may Banwa sa Kadiran kag ulay hunon taman ang balita angot sa sining reward money. Action firing line. Samtang kon may good news bangod sa taga Himamaylan City nga ginkilala bilang Miss World Philippines 2022, mas may good news pagid way isang pinagkakampyon kag kadami turn nga balita magluwas ni Action firing line. sino abi hindi iya namayan nga gaan kay kwarta man? Action firing line. Bonus. Nagakinang-kinang ka nagahining-hining nga 3,000 pesos, 3,000 ka pesos, pwede nga 3 katag 1,000 o kung pwede man nga 6 katag 500. Action firing line. Mapapawaw ka talaga. Kaya nasa aga makakasod kay anunsyo, gin-announce ni Provincial Administrator Atty. Diaz nga aprobado o konfirmado na ang payroll sang anniversary bonus. Action firing line. Tanan nga regular, casual kag co-terminus nga empleyado sang gobyerno provincial. Magsiling ka co-terminus, amo nang ginapang-hire para sabi daog ang gobernador, may i-hire sang provincial administrator, city legal officer na amo na sa mga co-terminus na kung magbiya ang governor, magbiya ang mayor, biya man na sila. No? Mga co-terminus, mga kaksonti, lakip sila sa makabaton ho, sining tumataginting ho, nga freaky ho. Sino ba hindi mapaho naman? Action firing line. Pero para hatagan kita sang dugang nga detalye sang sa nga istorya magakson. Ano ang balasihan kag kada san o dapat ihatag ini nga benepisyo ni ang anniversary bonus? Manging kaupod naton dugay-dugay pamuno sang Progressive Alliance of Capital Employees sa Conpace nga si Mr. Rinelo Lastiere. Action! Radio! Samtang Negros Occidental Governor Bong Lacson, dugay-dugay. Alas 10 ang tagna sang gabi, subong, nagabiyahe ini siya pagkadto sa Guam. Guam isa ini ka US Island Territory sa Micronesia sa Western Pacific. Ang toyo among pagtambong sa isa ka aktibidad. May kang tanan sa Independence Day. Action firing line. 3 kadlaw nga pagtiner sang gobernador, upod ang provincial administrator, upod ang provincial tourism officer, kag upod man ang public information officer. Ang Philippine Consul General nga si Patrick John Hilado ay may ara gali buwas distribution sang NHA cash assistance mo dira sa may Banwa sang Isabela. Hindi magkaupod si Gov Lacson da kay subong gabi mabiyahe si Gov dito sa Guam. Pero may ara sang team. May team na yang provincial government nga mo na nagapatigayon. Don't worry. Dira sa may Banwa sang Isabela, no? May ara sang cash assistance nga patigayonon. Parte pa rin sa NHA sa mga biktima sang Bagyo Odette. So mani, 3 kaadlaw ang pagtiner dito ni Governor Lacson sa bahin sang Guam. Ang Philippine Consul General si Patrick John Hilado sang Philippine Consulate on Guam amo ni nagimitar kay Lacson. May ara sang pagsinapol nga himuon si Lacson sa Guam Governor. Plus, ang mga programa sa idalom sang Guam Economic Development Authority paga-istoryahan man. Action firing line. Kag base sa ulihi, pwede man nga makapatukod sang Negros Development Authority ang ideya kag programa nga ginapatuman subong sang Guam Economic Development Authority base kung pwede man apply diri sa Negros Occidental. Action firing line. Vice Governor Ferrer subong among nag-aakto bilang acting governor. Acting Vice Governor naman si Provincial Board Member Romel Divulgado. Man si Divulgado, muna isa ang ginakilala bilang Senior Provincial Board Member. So automatic siya mag-aakto man bilang Vice Governor. Action firing line.
Las 7:34 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagpanumalik mga ka-aksyon magkaupo na naton ang alkalde sa Banwa sa Ginigaran. Aksyon Firing Line magabalik. Pagkatapos kilabay sa standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This news sponsorship. Okay, Naval Gumban, mayong gabi. Mayong gabi kabayan. Sige. Milail Oligo, thank you. Tamyaw, Vanessa, Star, Kagdok Matmeyo, Jinky Dialagdo, Double Amar Alex Montelsa. April Joy Bigaston, Good evening Axel Marlon, monitor via Transistor Radio. Pakitamyaw lang si Chay Buday, Piling God always kapamati. Dari sa Porok, Mahigugmaon. Sa Barangay Tangob, okay. Kurt Nathaniel de la Torre, Monitor Porok Dulunan, Hacienda Guba, Central Mao. Melvin Peñafiel. Rene Paguntalan, Marlon Patamyo lang, family Paguntalan, si Rene Sangkandoni. Imbong Diocampo, Arisa Maaw, Ralph John Berina. Monitor kami digali sa may Porok Villa, Angeles, Barangay Estefania, from Berinia family. Rene Paguntalan, good evening. Homalumina, Ana Sinero, thank you. Maria Lia Marabailes Banaglorioso. Cabilya, Bacolod South, Barangay Tangob, salamat. Gerald Hermino, good evening boss. Always monitor via radio. Dari sa may Villasol, Bayawan City. Tamyaw ko lang, Nanay Mimik kag Tatay Onyot nga solid listener sa ARB. Keep safe. Bayong, okay, Inde Blaza, Star Mayo, Rini Monday morning here, Axomar. Arilanga upod sa imo, Wild Duty, shout out, Landa. To all my family. Alvarez Mercado and Herrera, salamat gid. God bless. To all ARB newscaster, more power. Okay. Leia Younger Esquivel, Maricel Isok Anod sabi, greetings sa galuto-luto, fishbola, kag sakay. Lestri Rose. Mark Alon sabi. Jomong Remrem kag Hope sa Bodogo, ga live subong. Ari kami puno kamangga taga Hacienda Consita Coscolowala, Nigali. Hi kay Telma Pihida, kag Sion Kadugon. Ray Flores Baryoga, Joan Salmiti Esiha. Okay. Ma'am Jinky Dialagdon, Tamyaw. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar. Okay, Noel Amar, di pa gito. Amar Oligon, Alma Oligon, Mikey Montilla, all my family sa Barangay Pantanong DSB. From Arizona, USA. Athea Miran, good evening to Marlon. Ikahibi gid ako sang nakita ko ang among lapsag. Ako tutoy gani, inakop ko pa, kay naluoy ako, yahan pa ang lapsag. Diyos ko, karmahon gid siya, ginhimuya tani ginhatag yan na lang sa akon. Joshua Bia, good evening, Axel Marlon from St. Peter Village, Barangay Tangob, Bacolod City. Virgie Olpinda, okay, Georgia Gargasiran. Milits Hirogalin, Axel Marlon, I'm watching San Enrique Negros Occidental, La Carlota, Sri Amelita Margin. Okay, watching San Enrique, salamat gid. Athea Kim Iriman, Labayan Eduardo, best of luck, congrats Gwen. Okay. Milan Oligo, Marilot Ravilla Katinoy. Okay. Randy Delmos, good evening watching. Okay. Good evening sa Marlon Asco din sa Sebayan, Jolie Militado Patrimonio. Okay. Sige. May ganda sa kaso lang si Axon Briada. Thank you. Balikan tarong kadugay. ang
naman tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako.
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa Akin paga-sentruhan taray mga kadali. Ang balita halin sa banwa sang Hinigaran, kamati sa Rasiling Tara, gin tayog naman ang Hinigaran ho sang isa ka krimen, isa ka aksidente o kon insidente nga pag-tiro, pag-anuthang sa isa ka persona nagligad lamang Sabado. Action Firing Line. Plus ang banwa sa Hinigaran, nagaproblema masubong kon kaso sang dengue. Ang pag-istoryahan kay ang dengue subong nga tuig 2022. Suro kay Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang, amo ni diri na nagtupa ang ginatawag nga 3-year cycle. Kada 3 ka tuig nagasaka gid ang kaso sang dengue. Diri sa Negros Occidental dumduman yung agin declare ang outbreak, di ba? 2019 to sa tikon isip po naton 2019 subong 2022 matupa sa ika-3 subong nga tuig. Dugangan pagid mga kaksod nga nagdugang sa Kabalaka
ining pag-umpisa sang tig-urulan ang rainy season nga damlag lang gin declare sang pag-asa. Ti importante gyapon ang kooperasyon, importante diri ang bulig sang publiko sa ginapatuman nga response sang aton sa ding gobyerno. Action Firing Line. Ang datos gan pagwa kaina sang DOH sang Department of Health sa Western Visayas nga ang Antique kag Negros Occidental nagpatas na sila. Nagpatas sila sa may pinakadamo nga new cases no nga tag 105 ti sobra na 2,000 ang mga tao subong sa Western Visayas nga ginigo sang sining dengue, hemorrhagic fever. Action Firing Line. Ang kabataan gid naton dapat pag di ta dapat pag pabayaan ni no sa tion sang kasisidmon bla ining kahaponanon bla nga mo nagpaginawa sa mga lamok ilabi na gid mga kakson nga ilabi na gid nga ang mga kagamitan naton nga ginulanan sang nagligad no gin tiniran sa tubig. Iula nyo na kay isa ina sang dayunan sang lamok kag ginabuthan gid sang lamok ang tawag da sang kilala ko is kiti-kiti. Dapat ula ta na. Kag importante gid ang pagpaninlo tas palibot daw. Action Firing Line. Sige pa karunan ta lang si Mayor Nadi Arceo kay balikan ta sa Dugay. Importante nga balita sa Hinigaran. Siluan ko ni anay ang good news, mayong balita ni kay hatagay bonus nga balita ni. Action Firing Line. Man kada every 5 years dapat mayara sang ihatag nga anniversary bonus, no? Dako-dako na ni ginatawag nga 3,000 pesos ni para sa empleyado sang gobyerno ta. Tikay na may good news si Attorney Diaz, ang provincial administration may kangtanan sini. Online sa Firing Line. Ibalaon ta mga kakson kay may ara nga grupo Progressive Alliance of Capital Employees nga tawag nga PACE mga kakson. Isa ini sang nagpaninguha man para nga ayuon ang ato sa nga provincial government nga kung pwede ma-release na. Way problema kung pundo ang paghambalan kaya napunduhan na gadaan No, kay na ginanunsyo niya Attorney Diaz nga aprobado na permahal niya na ang payroll mga kaakson. Mangin kaupod nato ng presidente sa PACE, Mr. Renelo Lastiere. Mr. Lastiere, sir, mayong gabi. Mayong gabi, Action Malon, subuman sa maupod nga tagplamati sa Action Radio, kag sa bugos pa sa tagpangabudlay sa Kapitolyo Provincial. Thank you so much sa time, Mr. Lastiere. Ginatag dari sa Action Radio Bacolod. Balanta kalabanan nga mga provincial government employees subong nagayuhom gid ang iles nga nawong No? Matapos di na permahan ang payroll, pwede na nga mahatag ang 3,000 nga anniversary bonus o the best piho ko ngati ang pagpasalamat diri aragid sa kay Governor Bong Lacson kag sa mismo PACE nga amo na nagpaninguha parang matigayon na ni. Anong mahambal mo sa dari Mr. Lastiere, sir? At ako gitang pagpasalamat sa bugos pa sa tagpabuday sa ato na lang doon nga may sa probinsya kag sa kabugusan sa sangguniang panlalawigan sa Negros Occidental nga ginapangunahan man sa atong BC Gobernador. Action Malon, actually, ining milestone anniversary bonus every 5 years siya naton ginabaton. Kay sa nadumduman pa naton na amend ang basis ang foundation sa aton probinsya Occidental Negros. Ang tutuo jagid nga founding year is May 1, 1901. So sa akong chimpo during that time as President ng Union, pasulod kami sa proposal to amend
sa aton nga founding year because pag panalawsaw ko sa to action maron ara pa lang ako sa probinsya legal office. Nag-research ako action maron kag nakita ko nga ang founding year sa province was not the true founding year as based on historical facts and laws action maron. That's why nakita mo nga itong gidyang logo dapat Occidental Negros, hindi Negros Occidental. Kay the very law creating sa aton nga probinsya, it was named Occidental, action maron Occidental Negros. So under DBM Circular number 65, series of 1997, local government units are allowed to release a 3,000 milestone anniversary bonus every 5 years action maron. So ang last na release ng province was last 2017. So nagpasalamat kita nga nalabot naman ang isa naman ka 5 years which has become the basis of our request sa provincial government for the release of the 3,000 milestone anniversary bonus action maron. But silingon, kung isipon ta, Sir, last year 2017, amo tong una, o kung sang isipon ta every 5 years? Yes, the last action maron, ang counting sang under DBM circular is every 5 years. Okay. So, the last, ang pinaka-last nga pag-release is 2017. So, counting from 2017, ang 2022, now falls on the 5th year. But may previous na tayo action maron nga releasing sa probinsya. It is just only that through the Progressive Alliance of Capital Employees na-amend ang true founding year. Okay. Kaya ang basis natin is not 1901 action maron It was, I believe, 1917. So daw na-change natin nag-propose kita during the time of board member Mila Sirundo who chaired the Committee on Personnel. The Progressive Alliance of Capital Employees successfully convinced the isang uniyang panlalawigan through board member Mila Sirundo that the true founding year was May 1, 1901. So may mga supporting documents kita naging pasunod during that time. I believe ang pag-change sila, if I remember it right, it was 2011. In an ordinance number 006. I think, if I am right, that is ordinance number 006. Gin-amend sa probinsya to correct the true founding date. So, during that time, actually, duman pa na ako, nalukot pa kami ganito sa probinsya sang dapat sang amo nga tuig ang every 5 years dali kay why ito nag-grant action maron. Okay. It was only dogin limit lang siya. So subong action maron it has become a statutory benefit sa aton yang kagkadalagan sa aton nga empleyado where every 5 years action maron mas igamay lang benepisyo nag-release na ang probinsya sa 5,000 pesos as part of our benefits as well. Okay, sang 2017, same amount to sa 3,000 ban? Yes, actually, every year, parehas na siya kaya na bago ang DBM circular. So, our basis is the Sangguniang Panliliwigan Resolution adopting the founding year and the DBM circular, Department of Budget Memorandum Circular number 65, series of 1997. It was not amended to increase the milestone anniversary. Amo pa na sa gani, Action Marlo, no? Dapat namindahan na siya ka mag-increase man kaya gataas na ang tanan. It was the last circular issued on that particular subject matter is 1997 pa, Action Marlo. So, malawig-lawig. Dapat giban pasakaan, no? Kaya kasaka giban ng halos kalabanan nga Balakslon Subong. Are sir, ang makabaton siri empleyado sa nga provincial government regardless sang status niya?
Action Malone under DBM circular. Ang makabatong sini are regular, casual, coterminous, employees, and officials of the provincial government. So wala din rin na-include ang ato ng mga COS, wala din na-include ang ato ng mga job orders. Ang contract of service, COS? Yes, wala na siya na-include, Action Marlon. Because the DBM circular, DBM number 65, specifically provides that the coverage is only regular, casual, and coterminous employees and officials of the provincial government. Confirm ko lang, Sir Lastiere, naka-start na kayo mga padagtag? Pardon, Action Malone. Naka-umpisa na gayad man padagtag ang 3,000? Naumpisahan na? Kanina, Action Marlon, nag-sugod na sila. Ay, depende, Action Marlon, sa nag-process ng kada opisina. So, may iba niyang opisina, Action Marlon, nga na niya sa accounting office ang ila. Ang iba niya inog kas-advance na. So, depende, Action Marlon, no? Kay kagina po na wala pa kagina sa naka-kas-advance na nakagwa ng amount, Action Marlon. Kung ara na pa na nag-process sa pang-budget office, accounting, to treasurer, Action Marlon. Okay. Magluwas sa sining anniversary bonus, may iban pa nga benepisyo nga ginapaabot ang mga government employees dira subong nga Hunyo o kung sa maabot nga mga binulan sa last year. May iban pa. Action Marlon, ang atong Union ng Progressive Alliance of Capital Employees, padayon niya nagapangita sa kung ano pang atong maduso para sa pag-proteger sa welfare sa atong mga membro. So, subong Action Marlon, may mga ginadihon kita nga iganigosyar sa provincial government ng mga programa, but we will have to put it in a perspective na masarangan man sa provincial government ang Pangpinas. Kay parehas Action Marlon, no? Napamangkot mo na gidman, may mga healthcare program kita nga ginatingwaan nga iduso to cover health insurance sa atong mga empleyado. So, paghahambalan ina Action Marlon, it's because ang aton iyang probinsya works on an approved budget. So, dapat maigo siya sa pagsugod yung Action Marlon sa tuig, no? So, aside from the statutory benefits, Action Marlon nga ginagrant na daan sa aton lay and negotiated benefits, amo ina ang ginakaniwa naton ang sa bahin sang negotiated benefits, which involves an agreement between the provincial government and the union of whatever program which is allowed by law to at least protect the welfare of the working class, Action Marlon. Sige. Mr. Renelo Lastiere, sir, thank you so much good sa time. Unless may ara kasi ilugang pa? Madamo giti salamat, Action Marlon, sa inyo man padayon nga pagsuporta sa kausa sa tagpangabudlay sa Kapitolyo Provincial. Nagapanabot kami sa amon nga pagpasalamat sa atong amay sa probinsya, Governor Bong Lacson, sa membro sa Sangguniang Panlalawigan, sa atong provincial administrator, Attorney Ricardo P. Diaz, kag sa aton man ikadwa may sa probinsya, Honorable Jeffrey Herrera, kag sa aton mga department heads sa nagpangita man sa pagi kay Ma'am Gemma sa aton budget office. Madaming salamat kag mabuhay ang tagpabudlay sa Kapitolyo Provincial. Salamat, good evening. Action Firing Line. Mr. Renelo Lastiere, presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees, man ang mga empleyado sa provincial government, namo-nabo linibo man no? O galing kay banti, basta ara kasi ginatawag nga COS, Contract of Service, o kung job order employees, basta layi gani pong sudnon ang masihanta daw, wala gina sila pirmi malakip da. Action Firing Line. Sige lang nga, ang iban nga nag-regular, nag-agi man na sa contract of service iban, nag-agi man na sa job order iban, nga mga empleyado. Pisan lang, kay kung makita sang
inyo sa nga division or inyo sa nga department head ang pagkapisan nyo. Hindi man na sila magkahuya nga prangkahon ka nga i-recommend ka agod nga mag-regular employee. Mo gina mo ginang pangabuhi. Mas mayon na lang nga empleyado ka, COS ka o kung GO ka, sang saway ka nagid ka sa trabaho. Action Firing Line. Mabudlay ba sa buong mangita sa trabaho. Okay, last 8:09 na. Action Radio Philippines Standard Time sa ato sa nga pagpanumbalik. Balikan ta ang balita gikan sa Banwasang Hinigaran. Pero diri kita anay Blue Terna Plus. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape. Balikan ta rin ato sa diga monitor sa live stream nagpadala sa duga nga mensahe. Randy Delmos, good evening. Aksa Marlon, salamat Julie Militado Patrimonio. Trixie Ibusyo, good evening. Star Mayo, hi Gang Jinky, okay. Elizabeth Gamala, keep safe. God bless, more power. Eddie Laos. Good evening, Aksa Marlon. Ari lang kami giyapon ni Nanay Isabel. Monitor diri sa may Victoria City. Jovi Munaris watching. Rosel Fulgencio Susana. Rinaldo Poderoso. Good news to. Rinaldo Poderoso. Isa sa mga baton sa 3K. Ricky Soriano. Aksa Marlon. Monitor lang ko ni Georgina. Subdivision Barangay Madalagan. Tamiyaw ko lang. Asyenda. Taga-Asyenda Lourdes Mao. Salamat kid. John Rodolph Kadagat Garcia, good evening. Tanyo lang Family Garcia, kagtulog sa Barangay Bagunawa, San Enrique. Salamat. Elvira Gelo Guaraman Gabaritor. Thank you. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
Importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magtumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabilin. Sa iluan tara ang detalye sang mga balita sa halin sa Bacolod City Hall with Axon Dale Salazar. Sa Bacolod City Hall nga balita, DILG Bacolod gintalana sa Hunyo 22 ang una nga pagsinapol sang duha ka transition team diri sa Bacolod. May duha ka miyembro sang transition team ni Mayor-elect Benitez magaupod na sa yesterday nga administrasyon. City Hall Report. With Axon Dale Salazar. Axon Dale, mayong gabi, please come in. Action Mar, may ginset na nga schedule ang DILG diri sa mga syudad sa Bacolod para mag-inatubangay hining mga duha ka transition team sang incoming administration kag sang outgoing administration. Action Mar, June 22 amo ni ang date according kay Maria Joy Marides Badayag, ang DILG Bacolod Director diri sa mga syudad. Action Mar, ugaling according kay Ma'am Badayag, ang kampo ni Mayor-elect Abby Benitez nagapangayo sa Action Mar sang pangabay nga kung mahimo mas temprano pa ang initial meeting, pero ang bali mamadayag daw nga verbal communication pagid lamang ang ginpalabot siya sang kampo ni Benitez. Iya lang ni ginpangabay Action Mar nga magpadala ang camp ni Benitez sang sulat nga nagapangabay formally nga ilas ni nga panawagan nga temprano nga initial meeting ang ila sini nga luyag. Sabay naman sang kampo ni Mayor Bing Leonardia, according kay Mama Dayag, iya pa i-inform Action Mark. So far wala pa man siya sang may nabaton nga feedback kung bala okay ang camp ni Mayor Bing Leonardia sa date nga June 22, kay sabahin sang outgoing Leonardia administration sa record sang DILG Bacolod Action Mar, ang ilas nga pamuno yan ni Mayor Bing, amo ni si Ma'am Victorina Pareñas, amo ni siyang ang head sa ilas nga transition team sang outgoing administration. Si Ma'am Pareñas, siya ni ang secretary to the mayor sa karon, kag concurrent head man sang Bacolod Housing Authority, kag lakip man sila nga transition team, amo ni si City Administrator Attorney Edward Joseph Quansing. So according kay Mama Dayag, ang June 22 nga petsati posible magligwat pa ni Action Mar, depende kay kinahanglan niya pa ni negotiate ang duha ka kampo tubtob nga maghimera sang natawag nga agreement Action Mar. Pero man yung paghagi Mama Dayag nga ang first na meeting hindi pa ni Action Mar formal nga turnover sa mga assets, sa mga records, sa mga dokumento sang syudad, kundi ang initial meeting para ma-finalize ang tanan, ma-plastara ang tanan nga i-turn over sa incoming administration. Aring tingog ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marides Madayag.
nag-set na kami isang June 22 tani. Pero I don't know kung ma-request ko din ang kay Mayor Albi sang grupo sa earlier. Puro naman bila sa ako tanan. Dati siya niya din set na nanamo pa ni June 22. So, ano sila. Tisilin ko pa lang sila sulat. So, wala ko pa man nabaton. So, ma-request sila for an earlier day. Negotiate na naman sa grupo ni Mayor Ding. Bali ang June 22, sinunod nagpangabay, ma'am, sang sila nga date, ma'am? Sa DILG, sinanagano, kasi nilang tawla naman ang availability na sa tanan nila ho. Bali ang company... Naman to sa kay Mayor Ding. Oo, ang sa kanya bitbit pa rin niya. Okay sila sa 22. Kasi gano'n sila kasi namutan ni June 30 na lang. Para na lang lang kay July 1 pa man sila makapungo po. Ganun din gusto nila earlier. So, muna ang 22 ang na ano through kay Ma'am Bitbit, kay Attorney Kwansin. Okay sila. Pero ang ano doon, ma-request pa din sila earlier. So, wala pa ko sang nabatong na letter. Kaya sinegotiate ko naman sa kay Ma'am Bitbit ng grupo. Isa ba kung magsuliman ang request ni Mayor Albi na earlier pag-ibig. Marna Batian na si Ma'am Dayag ang nagapungko bilang head or pamuno sa DILG diri sa may syudad sa Bacolod. So ang June 22 amo niyang date na ginset sang DILG pero depende na actually Mark kung ano ang availability sang transition team sang incoming kag sang outgoing administration. Naman to pangabay sang kampo ni Mayor Benitez nga kung mahimo mas temprano sang sa June 22 pati gayunon ang initial nga pagsinapol. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, isa ka certified public accountant, isa ka abogado ang mangin masunod nga city administrator sang siyudad sa Bacolod sa idalom sang Benitez administration. Siya in action sa Attorney Pacifico Boyet Maghari III, isa ka CPA lawyer na karon nagapangalagad dito sa siyudad sang Talisay bilang head sang Talisay City Housing Authority, ang executive assistant for finance sang Talisay LGU Action Mara. Kaya according din sa spokesman ni Benitez na si Attorney Bong Dilag nga so far, duha pa din lamang kamansi positions ang ginhingadlan ni Benitez nga magaupod siya sa pagpangalagad. Sa na-mention tada, si Maghari ang muna siya ang incoming city administrator, samtang si Attorney Carol Joseph Su naman ang magapungko bilang secretary to the mayor kagati isaman ka abogado action Marlon. According kay Attorney Dilag, so far wala sa iba nga mga posisyon like sa City Legal Office, wala pa sang may ginahingadan action kag ginapaabot no in the coming days. Maamat-amat na ni palayag ang mga personalidad, mga individual nga mangin kabahin sang Benitez administration. Si Attorney Carol Joseph Chu nga sila background, isa ini sa mga abogado sang Chu Tanyoso Malan Mayo Kuwa Law Office diri sa may syudad sa Bacolod. And then si Attorney Pacifico Boyet Maghari, hindi man action iya sa nga mga credentials, hindi man maasi-asi bangod damo naman sang experience sa pagpangalagad o kon serbisyo no. So amo to hambal ni Attorney Dilag nga ginapaabot niya nganing duha ka mga abogado sa Attorney Maghari kag sa Attorney Chu makahatag sang stability kag makabulig sa Benitez administration ilabi na sa una 100 days na pagpangalagad ni Mayor-elect Albi Benitez. Aring tingog ni Attorney Bong Dilag ang spokesman ni Mayor-elect Benitez. As far as I know, there have been speculations and queries regarding that matter, but I just received a confirmation, bago na pagkasal ng confirmation from the office of the newly elected city mayor, na the following persons have been appointed. Si Attorney Pacifico Maghari III as the city administrator and Attorney Carol Joseph Chu as the secretary to the mayor. So pag duwa ka lang na come out ng official. Ang advice ako as of now, ang advice ng office of the newly elected mayor, amo lang yung duwa. Si Pacifico Maghari III as the city administrator and si Attorney Carol Joseph Chu as the secretary to the mayor. So ang city legal siguro wala pa na. Maybe subsequently ma-appoint. So I cannot really define the fully defined of these people
But I would like to believe this will also provide a great stability to the incoming. Now, insofar as their mandate and function, mas maayon na sila siguro pamangkuton mo. We believe that this announcement by the mayor will greatly help in the bringing about stability sa bagong administration, especially nga may transition period, especially in the next 100 days. Action Mar na patihan si Attorney Lysander Bong Dilag, no? Amo na siyang complete name ni Attorney Dilag, Attorney Lysander Bong Dilag, no? So lato nato na sa masulod nga may nadlaw sinimana ang mga dugang nga mga personality nga magkalagad sa pila ka mga dlagko nga mga posisyon under Benitez administration. Mga update sa balita ni kan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale. 34 minutos na kaligad sa atak ng alas 8 sa antara hilapit ang apit sa 30 niho sa siring bulan sa Hunyo. Nagaamat-amat man klaro kung nakadasinoged nga mga personalidad ang mga bugos sa administrasyon ni incoming Mayor Albi Benitez. Mas mayogid man nga temprano, maplastar na kadaan, kaya budlay man nga hulaton ta pa ang Hunyo 30, kag hala pa ka kinaran-karan na kung kada sinong dapat ibutang sa kaangay nga posisyon. Action Firing Line. Ara na, City Administrator, Secretary to the Mayor, ay ban pagin sa nga bagabugos. Balaan taraman kung sinong nagabugos sa transition team ang ginapaabot, ginahulat sa kalabanan kung kanaysin o naman ang mga miyembro sang ginatawag nga Truth Commission. Action Firing Line. Munang pinagkabalantayan gida, no? Kay daw kadamo gid sa nagapamangkot kung sino gidayhan, no? Ang mga miyembro sini man ang tinutuyo, hibaloon kung nanong kamatuoran. Action Firing Line. Kag sa ulihi, base kung mayara agad sa masampulan. Action Firing Line. Yan nga bahin dala sa aton sa Kaalwan sa nga D3. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor. Okay, balikan tayo ang talis ang gabanitor sa ato sa nga live stream mo. John Rodolph Caragat Garcia, salamat gid. Araman si Elvira Kilogo, Ed Hilado, sa thank you, salamat. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang... Si Governor Bong Lacson, isa sa mga imbitado bilang guest of honor sa patigayon nga aktibidad dito sa mga Guam. May angot sa Independence Day. Si Gov Lacson may imbitasyon nga nabaton halin sa kay Philippine Consul General Patrick
John Hilado. Pinoy, siyempre. No? Ang upod ni Lacson, Provincial Administrator Attorney Refrano Diaz, ang pamuno sang Tourism Office, Gerald Dicena, kag Public Information Officer Chacha Magallanes Tan. So bali, buwas 7, ato na sila sa may Guam, hasta sa 8 kag 9. Balik si Governor Lacson, sapit sa Jess sa Biyernes, kag gidalauman nga mayari sang madalangang kayuhan ang pagpadulong nila dito sa may Guam. Isa rin sang sa pulon kag istoryahon ni Gov Lacson amo ang governor sang Guam kay man dito sila may atong nga Guam Economic Development Authority. May mga program to siguro nga pwede i-adapt, pwede patuman man diri sa Negros Occidental. May kataran sa plano nga Negros Development Authority. Ti automatic basta magbiya gani ang gobernador, ang vice governor amo ang nag-serve bilang acting governor. So umpisa subong adlaw, umpisa buwas tubtob sa Huwebes, si Vice Governor Jeffrey Ferrer amo ang magaserbe bilang acting governor. Ang provincial board members may ara ginakilala bilang senior board members. And senior board member si First District Board Member Romel de Bolgado. Automatic nga siya man ang mag-akto bilang Vice Governor until June 9. Kay pag June 10, amo na ang pagbalik diri ni Governor Bong Lacson. Yari si Atty. Diaz, mayangot sa di. Bali, invited si Gov to travel to Guam. He is going to be the guest of honor, celebrations ng Independence Day dito sa Consul General of Guam. And we will also take the time to give a courtesy call and visit sa governor sa Guam and other establishments nila to or agencies, no? Ang Guam Development Authority, we would like to check kung ano man to ang we can learn and adopt para di sa aton man if we can come up with the Negros Development Authority also. And tourism, of course, will be one of the things that we will explore, how to increase ang aton exchange of travelers, no, or tourists between Guam and Negros Occidental. The main event will be on June 8, and the governor will be the guest of honor. Vice Governor has been designated via an executive order issued by Gov. Bong Lacson. Automatically, Vice Governor was designated as acting governor. Una sa Aksyon Balita, Aksyon Firing Line. Si Provincial Administrator Atty. Diaz, ti buwas nga adlaw Martes, amo nang regular nga sesyon sa Sangguniang Panalawigan. Ti magaserbing presiding officer, siyempre, ang acting governor nga si board member Romel de Bolgado. Aksyon Firing Line. Ang sa hinigaran nga balita sa Rasalenta na pabawasan talang sa Aksyon Hotline na. No? Kay basta Tuesday, temporaryo kita nga nag-uyat man sa Aksyon Hotline sa ngalan ni Aksyon na Artay Hopon. Pabawasan tali, banuwas ang hinigaran kay nakalagay na communication ni Mayor Arceo. Importante pa baluan ta kung nanong ginahimo subong sang lokal nga gobyerno sang Banwa para nga hindi kayo mapunggan, mapaganhagan lang ang pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa ilaw sa nga lugar. Action Firing Line. Plus, kung mayara sang naka-response na sa damlaglang panawagan or tanyag ni Mayor Arceo nga reward money o kung padya sa sinuman nga makatudlo, makahatag sa impormasyon para nga makilala, madakpan kag makasuhan yan tong responsable or gunman nga nagtiro sa isa ka lalaki nagligad nga Sabado daraman sa Banwa sa Haligaran. Action Firing Line. Dali magatakop ang inyo sa ding palatuntunan sa saring Lunes ka edisyon, June 6, 2022. Thank you for watching and thank you for listening. Ako naman, Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.